Posible nga pagtimalos ang ginhimong pagpatay kay Corporal Frederick Villasis ang ginapatihan mga miyembro sang New People's Army sa Barangay Lahog, Tapas, Capiz. Ini ang ginpahayag ni Police Major Leomindo Tayupon, hepe sang Tapas PNP sang ma-interview sang Radyo Bandera Rojas. Matandaan nga bulan sang Disyembre 2020, kapin sa siyam ka mga NPA ang napatay sa police operation. Suno kay Tayupon nga nagwa sa resulta sang autopsy examination ni Corporal Villasis nga nag-angkon ini sang 3 kapatal nga pilas sa dughan. Lapos sa natuo kag nawala nga likod nga igos sa mga bala. Magluwas diri, nag-angkon man ini sa mga gaob sa ulo kag pila ka parte sang lawas nga ginapatihan nga ginlampusan sang matig-a nga bagay. Ginpahayag ni Tayupon nga posible ginpaluhod pa ini samtang nakagapos ang kamot sa likod kag ginlutang patay sa makapila ka beses sang mga suspect. Nahibalaan nga natabo ang pagpatay kay Corporal Villasis adtong Agosto 11 kun sa diin padulong kontani sa munisipyo ang biktima kaupod ng mga barangay officials sang Barangay Lahog sang ginbanggaan sila sang rebeldeng nga grupo. Balita Regional, nagikan sa Tapas, Capiz. Ini si Kabanderang Erica Marie Bores, nagabandera sa matod ng serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera.